para sa mga chismusa, hilabtira, kagle, bakera, anong himuunta? Pabayan naton sila. Para sa nagapamati sang chismis kang nagpati dayon, anong himuon naton sa ila? Pabayan naton sila. Pero kung daw hindi ka nagid kaagwanta, pues papilaha kay palukpan ta sila. Pero antes na magpalukpok, maghirinugyaw ka mo sang Happy New Year. Ang maghambal nan nalukpan ang baba sang chismusa, manamyaw anay kita. Mga Pilipino, ilabi na gid mga Ilonggo, sa may Dubai, duty free mayong adlaw sa inyo. Kag tani kamo naman ang ara sa maayo nga kaimtangan, kag madamo nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Isa sa mga masubo nga dapat naton batunon amo ang biskan wala ka sang hinimuan, wala ikaw sang may malain nga ginhambal, pero ikaw gyapon malibakan. Kung kamo nagaatubangay, maayo ang pag-istorya. Kadlaw-kadlaw, heri-he ang ila. Pero pagtalikod nimo, lebakon ka sang mga diputa. Gani anong himuon? Nasa nasiling ko na? Pabayan naton sila. Pero, kung imo mabalaan nga ang nagapanglibak, nagapato-pato sang istorya nga indi amo, may 5 kasubang. Kag pila ka bilog ang sa iya nagbalbal. Pabayaan mo lang? No. No, no, no. Hindi mo lang pagpabayaan because it means war. Kag kun ako maghambal war, buot silingon ang ilang karagalan, was agunta. Gani para sa festive season, miyara kita sa mga palopok para sa mga chismosa. Handa na ba na kamo sa nagakalain-lain nga palopok? Una, nga palopok, fireworks. Ang fireworks para sa nagapamati sang chismis. Kag nagapaminsar, ang ginachismis nimo mas maayo pa sang sa imo nga i-chismis mo. Kag naghambal, kiber, wala ko care, mamati lang ako sang chismis. Pues, may pa fireworks ako. Salamat gidday. Mabuhay kaday. May mga tao pagaling nga parihas sa imo. Pero dahil, I'm warning you. Pagkatapos sang fireworks dalagan, kay may lok panay kag sigurado may talsikanay. Gani salbara ang kabuhi nimo day. Ikaduha nga palopok, kanyon nga kawayan. Ang kanyon nga kawayan para sa nagapamati sang chismis, nagpati kag gindabukan pa sang alinganga. Para sa imo, plastar sa tubangan sang kanyon nga kawayan tuwad kay akon gasan. Tayhopon kag sulsugon. Pagkatapos, itaya ang imong dalonggan. Kay ang imong dalonggan ang targeton nakon. Ikatatlo nga palopok, kamara. Kamara para sa nagpamati sang chismis, nagpati, gindabukan pa, kag ginpalaptas sang gaga. Para sa imo, kamara. Nga kay pa umunta ka sang kamara, kag sa baba mo palok punta. Ikaapat nga palopok, katay. Ang katay ginpreparar ko gin sa root of all evil. Ang nagpalapta sang chismis. Ang leader-leader nga nagpapulong-pulong kag naghatag sang chismis. Mga istorya nga indi amo. Para sa imo, katay. Gani day. Oba.
kay daskan ko sang katay ang imong munay. Palukpon para magkalawas ag magsarambil ang imong diwal. Plastar kay was agunta kung ano ka buad sang imong sungad, amo man ka walwal sang imong diwal.